sa Rojas City. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Mga best friends, tutok na sa Morning Music Marathon, Lunes to Biyernes, alas 9 hasta alas 10 ang aga, kaupod si DJ Pretty. And makakasama niyo ulit sa isang oras na naman ng love songs and life lessons, ang Morning Music Marathon. Siyempre with DJ Pretty, dito lamang sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit. Malingaw naman sa DJ nga hindi man dessert pero alert na alert nga si DJ Washuga sa Sounds Good Pinas. Alas 11 tubtob alas 12 sa Udo. 88.1 Spirit FM, kasama niyo pa rin ng DJ na hindi man dessert pero alert na alert. Ang DJ na hindi man matamis pero palaging namimiss. This is DJ Washuga for Sounds Good Pinas. Samtang ipadala naman ang mga favorite song requests sa Afternoon Heat Feels with DJ Sweetie alas 3 tubtob alas 4 sa hapon. Nakatuto kayo sa inyong music tambayan, sama-sama together, always and forever, 88.1 Spirit FM. With me here, DJ Sweetie, ang bubusog ng mga puso ninyo tuwing hapon, dito lamang sa Afternoon Hit Feels. Padayon naman kita sa kasadya kag mga papremyo sa istoryahan ta, kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7 tubtob alas 9. Programa ang hindihon para sa tanan. Bata ka man, o konti gulang, sa sining malinong kag malamig nga kagabihan. Optanta ka. May problema ka. Istoryahan ta! Dali na! Hibalo naman ang mga programa sang Arkidiocese sang CAPIZ, ilabi na ang Social Action Ministry, kaupod naman si Father Mark Ranflor sa Church in Action. Lunes, Miyerkules kag Biyernes, alas 7 tubtob alas 8 sa gabi. God would always send angels to rescue you from the feeling mag-give up ka na o kung madidepress ka na. Ginahawiran ko lagad may ang linya. Kung why kasi ni, may problema ka din, may problema ka na. Importante mo eh. Bago nga mga programa para sa bago nga istasyon, pero padayon sa pag-alagad kag pagserbisyo sa inyo nga mga best friends namon. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Arkidiocese sang CAPIZ kag ginadumalahan sang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa tion nga ginahangkat kita sang panahon, sino bala ang magabulig sa aton? Magpasalamat gid ako sa madamo sang akong nabaton sa relief God sa simbahan kag sa CASAC. Sa tion sang aton pagkinahanglanon, sino ang magapaumpaw sang sakit sa aton balatyagon? Hindi magkabalaka ha, kay may Diyos ang kalibutan. Padayon na lang imo pag-eskwela, kag magbakas ikaw. Tubtob sa malabot mong imo nga ginahandom. Sa tion nga mabugnaw na ang pagtuo sa Dios nga makagagahom, sino ang magapasanag sa aton painuino kag tagipusoon? The ministry of Jesus that was given to us and the invitation of Jesus to build His disciples, to be His apostles,
nagapatimaan kag nagasugid sa aton, naga-invite sa aton nga our mission should be inclusive. Wala sang pinilian, tanan nagaupod kag tanan pagaupdan. Church in action. Programa nga magahatag sa aton ihibalo angot sa mga programa kag inisyatibo sang simbahan pinaagi sa iya sini nga Social Action Center. Mga proyekto nga naging posible bangod sa pagsalig sa Dios kag kaaywan sang iya katawhan. Kaupod sa inyo alagad, Reverendo Padre Mark Granflor. Church in action. Ang alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Church in action. CAPIZ, Archdiocesan Social Action Center, is the social development and humanitarian arm of the Archdiocese of Capiz, mandated by the Church for social service to empower, develop, and protect. Community-managed DRR has been the core approach in all the programmatic interventions implemented by CASAC. It strives to equip communities that are vulnerable to hazards to become more resilient, empowering them to be more mindful of their duties and responsibilities. Therefore, all projects are anchored in the efforts to make individuals and communities ready to face shocks and be able to bounce back immediately with lesser reliance on outside assistance. It also instituted a strong partnership with local government units, government and non-government agencies to ensure that contingency plans are approved and adopted. More than these accomplishments, CASAC is now on the right track in transitioning itself to be the bearer of excellence in responding to the cries of the poor and to be God's loving arms for all His creations. We are Caritas, and this is how we build resiliency. Have you ever questioned yourself about how you can make a difference? Have you ever thought about being part of the change you want to see in the world in the simplest way? As you continue to experience economic issues, environmental and humanitarian crisis, the Archdiocese of Capiz, through CAPIZ Archdiocesan Social Action Center, never stops performing its mission, empowering vulnerable individuals by developing resilient communities and protecting the dignity of creation. Throughout the history of the social action of serving the poorest of the poor comes the Social and Resource Mobilization Initiative called ABIEN, Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. ABIEN is a Hiligaynon word which means friend. A collective action will bear fruits of camaraderie, commitment, and compassion. In any amount that you can contribute and donate, little or big, can support one or more of the many priorities of our organization. Disaster risk reduction and management. You will be able to help communities increase their preparedness for calamities by strengthening DRR measures through skills training, contingency planning, and community drill, and to help establish school and parish-based DRRM for relief and recovery assistance. During disaster, the organization will be able to hold relief operations and provide shelter repair kits to the affected population. For sustainable livelihoods, you can empower underprivileged families to have their sufficient source of livelihood by attending trainings and acquire startup kits. And also for the development of farming methods to rural communities and transfer of agricultural technology. For environmental sustainability and green initiatives, you can be a catalyst by supporting our organization to promote good stewardship to Mother Nature, produce organic products,
and set up vegetable backyard gardens. For medical and financial assistance, you can lessen the burden of our marginalized who can't afford to pay for their medical fees and hold medical mission to communities deprived of medical attention. Be part of our Abyan initiative. Be an Abyan. Be a Samaritan. Your compassion can make a world-lasting impact. Donate now and to the next. Mga kaali kapwa, sa dili madugay, magapadulong na kita sa Sitio Tag-Aw, Barangay Tamulalo, Dumaraw, CAPIZ para sa aton nga gift-giving activity sa mga Indigenous Peoples Community. Aktibidades in patigayon bilang pagkilala sa kontribusyon sa Indigenous people sa ating na komunidad. 15 minutos kita nga nagpanglakaton halin sa Idalong pakadudiri sa ilang chapel ni San Pedro Calungsod. Yari na kita karon sa San Pedro Calungsod Chapel kag sa dili madugay maghihiwat na kita sang isa ka santos na misa nga pagapangunahan sa atong CASAC Director Father Mark Grandflor. Kita nga nagahalad sining santos na misa, nagapasalamat kita sa mahal nga Dios sa mga grasya nga aton nabaton. Kang subong man siguro nagapangamuyo kang nagapangayo kung may mga grasya ka mo nga ginapangayo sa iya dalon naton sa santos nga misa. Kasi makabalik man kami sa sunod pagid nga mga inadlaw. No? So sa liwat, padamo nga salamat sa inyo nga pagbaton sa amon, sa pagpatigayon ng makamisa kita. Kag subong man sa inyo nga pagtipon. No? Kaya wala diri karon ibilin lang naton man ang ilang nga parte. No? Pero may balon naton sila nga kung may misa, binanggit kong schedule sa parokya nga may misa, kutob sa mga kauturan naton nga mga Katoliko makapakikupot man sa Santos nga misa. Okay? Madamo, masalamat kag mayong aga sa inyo tanan.
pasalamatan ko ang ginatag niyang mga karitas sa tao ko. Nakabel man kami sa grasya ng Ginoo sa amon. Nagapasalamat gid kami labi na gid sa amon ng mga indigenous people nga kami nadumduman sa sining nga bulan nga nakaabel sining santos nga misa nga gindala ni Father Mark kag subong man ginapasalamatan man namon ang grasya nga ginpadala sang Social Action Manila kag sang CAPIZ. For a country so used in responding to disasters and emergencies, we were left empty-handed when COVID-19 pandemic hit the Philippines. But Filipinos never lack generosity and the heart for service, and in every difficult situation, we always rise to the occasion. At NASA Caritas Philippines, we call this Alay Kapwa. In 1975, through the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Alay Kapwa was institutionalized as the Church's evangelization and resource mobilization program. Over time, NASA Caritas Philippines and the dioceses have significantly translated the social action works of mercy, development, and justice into concrete, impactful, and sustainable socio-pastoral programs through the diocesan social action centers. AK has become the accompanying spirit in our solidarity with the poor. Through Alay Kapwa, we were able to respond to the 4 challenges the Church is facing. First, inequality or widespread poverty. We were able to help the poorest and the most vulnerable families and communities through livelihood interventions, especially during disasters and emergencies. Our integral evangelization program and recently the self-help group approach to empowerment helped not only women but families and communities through savings, leadership formation, and community building. Caritas Manila's 6 Lent Weeks program, for example, has helped so many urban families and communities for decades. Second, fragmentation of ministries and organizations within the Church. AK integrates social transformation into all aspects of church programs towards justice and peace and the integrity of creation. Third, split-level spirituality. AK, through the Social Action Apostolate, tries to reduce the gap between faith and practice by working for greater justice and equality in the Philippine society. Alay Kapwa was able to deliver programs and services that are geared towards total human development. It institutionalized holistic approaches like the AK programs in Lipa, implemented under the Servant Leadership Thematic Program and the AK Saksi program of Cotabato. Fourth, too much dependency on foreign aids. Through the AK Solidarity Fund, NASA Caritas Philippines receives an average of 5 million pesos annual contributions from the dioceses. This meant that if Catholics will share their blessings, we can automatically respond, as we usually do, to humanitarian needs and the CASAC's socio-pastoral programs without waiting or depending too much on external funding. This 2020, to celebrate its 45th founding year, Alay Kapwa is reshaping its strategies and approaches to better serve the Church of the Poor in the Philippines. Alay Kapwa, deeply rooted in the scriptures and the Catholic social teachings, is introducing its redefined threefold actions. Buo Kapwa, the formation action referring to programs and activities geared towards maturity and deep understanding of faith at a parish, community, and even school levels. Hati Kapwa, the generation of funds and volunteers for the implementation of the various social action programs as an outcome of formation.
Lingkod Kapwa, the concrete programs and services of the church for the poor and the vulnerable on peace, economy, social reform, labor, and environment. This may be classified into educational programs, healthcare programs, livelihood and sustainable agriculture, disaster risk reduction and management, and climate resiliency and environment protection. When COVID-19 disabled us to physically provide consolation and relief, it enhanced our generosity, compassion, and kindness for others. Amid confusion, uncertainties, and anguish, we were able to make a small concept of Bayanihan a national call. We were able to help thousands of families cope with the pandemic through the Alay Kapwa sa Pamayanan Caritas Community Kindness Stations, a full embodiment of our pagmamalasakit, pagbabahagi, at pag-aalay kapwa. And so as we celebrate the 500th year of Christianity in the Philippines, we at CASAC Caritas Philippines and the 85 Diocesan Social Action Centers are gifting the Church with another legacy of being the heart of the Church of the Poor. We are fully making Alay Kapwa the main thrust of all our programs, our reason of being, the very spirit animating our social action works. Oras sa 88.1 Spirit FM, Philippine Standard Time, alas 7:15 sa gabi. Mayong gabi Pilipinas, Ciudad San Rojas kag probinsya San CAPIZ. Mayong gabi sa aton nga mga tagpalamati sa 88.1 kada Pops, Spirit FM. Kag subong man sa nagaupod sa aton nga Facebook Live. Kag subong man sa aton nga YouTube channel. Lagad mayong gabi. Mayong gabi, Father Mark, kag mayong gabi sa mga kaalagad na doon nga nagapamati sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Spirit FM. Sa pangalan sang kabugusan nga broadcast station team sang 88.1 Spirit FM, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula. sa aton nga program manager, Father Francisco Casalda Jr., sa aton nga station manager, Father John Dave Ibalya. aton nga mga technical directors, Engineer RJ Borja. alagad Mingming Wego, kag aton partner technical, Alagad Maria Jean Lorin Balos. kami naman ang inyong mga alagad sa kahanginan kag sa Facebook live streaming. Kini si Alagad May Durias Kaga Father Mark Grandfloor. para sa Church in Action. Yehey! Welcome back, Father Mark. Mayong gabi no, sa aton mga tagpalamati kaga welcome sa aton nga programa sa Monday edition sa Church in Action. Ginatinghoan nato no bisan medyo masakaw-sakaw aton nga mga schedule kag mga hilikoton. Padayon kita nga nagapangalagad no, sa sining nga programa kay tungod tada mo nagiman sa nagahulat sa aton nga practice lang no. Storya koris bala no. Kaga sa subong nga gabi no hinalaan naton ang nanarisari nga mga programa sa CAPIZ Diocesan Social Action Center ngang makabenepisyo hindi lamang pila ka mga kauturan naton kundi ang makabenepisyo gid among aton nga mga kauturan labi na gid ang mga kubos, mga ginakulabos ng aton nga mission no to serve the least, the last and the lost no. Kaga bisan kitang isa daw lost man pero sa gihapon ang padayon nga nagapanarbaho para sa ikaayo sa aton nga mga kauturan. There would always be challenges na in every action. Pero ang aton gid nga ginatandaan kag aton nga ginakaptan, ginahawiran no. We serve as instruments of God's goodness to other people. Muna nga bisan may mga challenges padayon sa gihapon because we know no sa aton nga panarbaho, sa aton nga pagtinguha, God would always be there no to support us and to guide us kun diin man niya luyag kita nga dalon sa aton nga pagpanarbaho.
And with that mga kalagad, bago kitang magsugod sa aton nga tupiko o aton pag-istoryahan subong nga gabi, i-shout out naton danay aton nga mga Facebook live viewers nga nakatutok na sa aton kagaina pa nagahulat. Maayong gabi kay Ma'am Zenaida Moss nga nagalantaw sa aton Facebook live, kay Benny Dalida. Oy, Ben. Kay Ben, thank you so much gid sa permi nga pagupod sa aton nga mga field works kay Salamat kin sa pagupod sa aton sa ulutayon kung kumbra mo sa amon nga daw mga kingkoy, no? At least enjoy kasi Zinzin magtulog dito sa imo. Ano no? Thank you so much kay Ben ha. At least naka-unwind kita. Nag-enjoy kita bagon sa imo nga TikTok video. Oo. Mayang gabi man kay Nay Bel Feo, kay Mariel Joy Badoles Catolico, kay El Chapo Del Guzman, kay Ma'am Jopas Manzanares Oquendo, kay Ma'am Angie Javier, oy kay Ma'am Chantry Lay. Oy, may naglantaw sa aton. Tuloy si Bishop. Si Bishop Vic mamisa sa sa fiesta sa St. Pius. No kay Ponda yun siya, no? Tungod sining mga ano tawag sila? IATF ruling bala. Okay? Okay, so hopefully makakato si Bishop para syempre maging mga to siya nila siya kapuli. Ginadalo ka na siya gani man sa mga taga Baguio. Bas hindi na ako na naton pag-ipuli. Anyway, thank you so much. Oy, tuloy na tuloy daw po, Father Mark. Okay, sige. Okay, ang kape ko. Thank you so much kay Ma'am Chantry Lay na nakatutok sa atin. Nagtatagalog po ako. Mapuli na siya dyan. Mapuli na daw siya dyan. Ako si Chantry naga-try gid nga maka-Ilonggo, no? Pero wala kita niya natudloan sa ilang dialect. May native man guro sila, no? Oo. Sige. Okay, next. So wala na. Sa subong wina pa lang danay ang nakatutok sa atin. Pero balang kung madamong nagpamati sa mga radyo, no? Si Manong Guard kina kagina niya lang sa aga na discover ating radio station. Si Manong Guard? Oo, full volume si Manong Guard. Oo. Kagahapon si nag-my day si Sir Rodney, no? Stores sa CAPIZ Emergency Response Team. Naka-duty siya kagahapon sa border dito sa Pilar. Wow. Kagapamati siya sa misa sa hapon. Gin-play mo nga misa kay Father Nonoy, Monsieur Nonoy. So, ginpakita yung radyo. Sa radyo, ha? 88.1 sa radyo. Kag nagapamati sila dito sa misa, dito sa border sa Pilar. Wow. So, darang area, ginman matunog kita tungod kay gagi kadi sa dagat, no? Galing daw ba si Asta lang sa border bla? Mag 5 kilowatt lapaw na rin sa border. Kasi hindi na maglapaw sa border sa CAPIZ. Amo lang ng handom naton kag ginahulat naton lagad may, no? Ang aton nga budget para maka-start na ta sa aton nga construction. Isla na niya ko no earphone lang tawa. Ano lang? Isla na niya earphone kay puro na scotch tape. Okay. Okay. So actually, may mga kanami isang na i-share ko na, no? Okay. Amo ni ang kwan naton ang naga-strat ang aton nga pagtinguha, no? 2014 or 2015 sangin proposed ang radio in CAPIZ, no? And that was approved by aton nga funder, no? Caritas Italiana o galing tungod sang kaiwat sang pagproseso wala sang permit, no? Wala na tigayon, no? Actually may AM permit kita, pero ginatan-aw to nga ang AM kadako sang iya overhead expenses kada bulan. So wala na dayon, no? We tried to focus on our papers, no, sa FM naman na station. And we were given, 2019, we were given PA or Provisionary Authority. O galing, sang ginpasa ini siya sa office sa Catholic Media Network. Nag-transfer sila sa office. I don't know, no? I was not the person contact nila diri because at that time, si Father Emil pang aton nga Socom.
sanggin, I don't know, kung ginpasa nila kay Father Emil ang PA naton o kung ano, ang email. It so happened, unfortunately, nga ang email ni Father Emil, wala yan na ginagamit, hindi na ma-open. So, basi dito blagin pasa. So, it was only January of this year nga gin-contact na kon si Father Francis Lucas, no? And he informed me na may PA na tayo. He informed me in January, by February, na expired aton PA. Ang hatag sa aton 18 months, no? Kag muna gina-process na ton subong ang PA and then our permit to purchase, permit to operate, radio station license, etc. etc. no? Ginapadasig subong kay para before sang banning bala maka-operate kita nga daan. And with so much prayer siguro and timing mananginambal nga we should always wait for God's timing, no? Ang pagdalagan alagad may sang aton kabuhi. In as much as we want to do something, in as much as we want to control some of the things in our life and some of the events in our lives, kung kaisa may mga bagay gidya nga kung hindi pation, not at the proper time, daw wala gidya nagaabot, no? Kung ganin nila bal sa Book of Ecclesiastes, no? There is a time for everything, no? Tigin proseso naton, we tried to link again with Caritas Italiana nga kung pwede i-fund sa gihapon ining radio in CAPIZ. Pero we were not given the assurance nga ila ining tagaan sang pondo, no? So, nagadalagan ang tiyempo, nagadalagan ang sitwasyon. Dining nagpursige ako, no? Nagpursige kita diri sa CASAC. Nga kita ang mahandol sini sa pag-process, pagpangita pondo. At the same time, nakita nato ang importansya sa sining nga programa. Kahapon I was in Kios in Panitan, no? Gintry namon ang aton nga dryer dito, gas furnace dryer para sa humay kag para sa mais. May gamay lang aberya pero nakita naton how successful it was. Kag nagani sa nagapamati sa aton nga mga mangunguma bala, if you have 30 to 50 sacks of corn or rice, no, kapimpa ko ng chimpo do hindi bala paborable sa pagbulad, no, kung isan dry nimo tungod sa ulan-ulan, di kon ma-delay na lagad may masamad ang imong the quality of the rice or corn, hindi na siya sang first class kon medyo magitom-itom na siya, magkalom-kalom na siya, no? So mutong testingan naton gapon may gamay lang aberya, but we already foresee the success of it, no? Kag nestoryahan namon baw kanami gali ni kon may radyo kita. And then, ang aton nga mga livelihood programs, ang aton nga, number one is evangelization. No? Catholic evangelization, Catholic teaching. Yes. Madala naton sa kahanginan. Kadamo gidya sang makabenepisyo. So, munang gintinghuan gid naton, no? Kaga with all the projects that we have, even though at times nag-struggle kita pro sa gihapon, tungod sa inyong nagapamati kung nagasuporta sa aton, padayon kita, no? Padayon kita nga pangalagad kag nagatinguha nga ini nga mga bagay labi na gid ining radyo, no? Tikon commercial radio station, we can accept na sang inyo nga kwan advertisement. And of course we have to charge, yes, no? We have to charge you with the advertisements, no? Kag ang nami sini amo ni maga-support ng maga-sustain sa aton, no? We had projects before, kagina sang aga may bisita ako diri, aga pa ako gingguba tapos misa, no? Nang dala sa akon tahom-tahom nga mga problema, no? Una daw sin ko na irritable ako nga aga pa sa kalibutan problema na bagulong ko tapos misa nagka-problema pa akong contact lens di ko kita, tapos hindi ko kita pero maanting ako nulunggan. Sabi na kasi ng panugid nila, no, nga mga problema sa asosasyon.
siling ko na ano, paniaga, paboga pinangayo man sila pasensya. Pero siling ko, nakita na to lang at role, no? Ang role sang CASAC sa pag-develop, pag-sustain sa mga programa naton sa community. For example, before we had relief operations, may ara kita nga shelter recovery assistance, may mga livelihood assistance. We tried to plan kung paano naton amat-amat nga mabuligan naton mga farmers nga hindi mag-depend no sa ila kapital sa mga loan sharks naton nga tawag. They would charge 6%, 8% or 10%, no? So gindi nga naton nga makahatag sa initial nga kapital ang budget o kung ang kwarta mapabilin sa asosasyon. Mera nga mga asosasyon na lang bilin. Wala na association fund. ang kagahapon nagmamangkot ko sa kios, no? Sling ko kay Sir Joby. Pila pa inyo kwarta? Siya pa dira mong kwarta sobra pa 300,000. Tapos siling niya active pa aton nga micro enterprise. Aton mga baboy siling niya nga ginpanghatag sa kung nagabayad pa ya. Iban nga businesses, mga sari-sari store, gabayad pa ya. Sometimes it goes to how the officers would lead, no? Posipo sana ang Santa Teresa, they have more than, 300 to 400,000 man. Pero iban, kabaton 600,000, kabaton 400,000, alimunaw na. No? Wala na. Oo, Ubus so, na agad. munang nakita ko ba lang dako nga parte, dako ang nangin parte sang CASAC sang aton nga pagtinguha, no? Sa pagbalay sang mga asosasyon. At the same time, gin-capacitate naton galing aminado ako, no, nga kulang man kita sa monitoring because of so many projects that we had. Do kulang man kita sa monitoring because we really trusted, no, the officers that we have, no, sa mga association nato. May ara man niya nga matutom. May ara man niya nga kabay pa tagangan mo sa mlawi ka kaboy gulpe ka matayon. So may ara man niya mga matutom, no. Kaga siling ko gani with radyo nga means of communication. Kabay pa nga damo pag ginaton maabot, no. I got a message from our friend from Iloilo the other day. Saling niya, mayo ka ganito. Nag-kick off ka naman. Saling ko, bakas-bakas lang. Tungod sa circumstansya man. Bakas-bakas lang. Kada aga, ginapamangkot mong kada hapon. Pilang itlog sa pugo. No? I-estimate mo naman, baka ka naman feeds the following day. Pilang... Saling ko, makatibawas kita ni. No? Makatibawas kita ni. Saan harvest ang lettuce. Yung tanan na lang gani, no? Tanan na lang bakanting ang duta, tamnan na lang dere parang to sustain us, hindi magbakal, that's food security. And kung sobra, hindi masarangan kaon, ay grabe, abtik-abtik man. Additional income. Oo, abtik-abtik man naton nga kanding magkaon ka lettuce. Kao yun, no? Organic lettuce, hydroponics pa. Basa-basa, baba kanding mo. Baboy na nga itom. Native na nga baboy. Kao yun man lettuce. No? Sabi nyo, kamulang. Hindi na konsumo sang baboy na mo. Di, lettuce nga taga 200 pesos. 250 pesos ang kilo. Ini nga mga bagay, no? Tomorrow, we will have a one-day training sa CAPIZ Research, no, sa Cross dito sa Malapad Kugon sa Sigma. One-day training for mushroom production. Nami man ni ang mushroom 200 pesos per kilo. Farm gate price pa na. Kung magwa na ito, mahal-mahal na, no? Diri sa aton damo per mega pa reserve sang mushroom. Kisa ganin din natin makater ang iban. Ma-order sa buong ma'am sa kwan lang, Friday lang, kayo ma-order, tag-isa, tag-2 ka kilo. Nabayaan mo malang nasa dagad may das kilid kag na pusit-puspitan. So kung sino ang luyag, no, mag-join tomorrow, ma-start ini 9 a.m. Kindly contact us, no? Number?
0907-621-6650. Or, Sige, what? sige, di ba? 0907-621-6650. Or contact no Madam Princess Diane Calanza or Celeste Berry no libre sa lakyan alin dire sa Rojas pakanto sa Malapad Kugon libre panyaga libre man snacks pero dapat tuon gid kamo kung di ka mo tuon may stick ko nga dala boss mong patikon ta kamo libre na ang training no hopefully tagaan kita sang do starter kit bala tagaan kita sang fruiting bag di ka pa kakita libre na tanan no. So kaginang impasa ni Princess akon 13 persons pa lang I need 20 people. Hindi ko ka eskwela boss meron lang ko boss kay gakwan ga blurred ang akon nga kwan nga contacts no. Amo na damo sa mga projects naton ang sa abyan naton no we need you to support us sa sila nga mga projects. Wala pa nato matandog ang budget sang abyan. Ay may ara din dito mga donations naton for scholarship. May isa or duwa na ko to nga target for scholarship. Na nagadalagan pas babaw sa bukid para makapasignal lang. Okay na may signal lang problema wala gali load, no? I-support ko to ang gamay nga pondo nga ginhatag sa aton monthly load lang no wala man allowance kay module legend ba no o kung module module lang hindi sa mobile legend na tapos may ara man nga for livelihood dito no so naka-start na ko I had so far we started with 2 families no native chicken production gamay lang budget na tago sila daw wala ko pa makwenta kaya wala pa kami kahusay no siguro mga 1 to 2,000 per person net malang to net ilan na counterpart ang kulungan sang manok no ina nga mga magagmay nga mga projects alagad may saranggid makabulig sa aton nga mga kauturan especially nga ginatawag bala kita subong sa ano gani nga aton nga ano gani ang ginatawag sa aton subong sa sining program naton ang solidarity and fraternal love o kon ang mensahe sa encyclical letter pinaka-bag-o o kon pinaka-recent nga encyclical letter ni Pope Francis ang Fratelli Tutti nga mo maging topic naton subong nga gabi pero segue no oo dugay ganto pero bago kita nga magpadayon mga kaalaga diari danay ang gagmay nga animation hanong sa sining Fratelli Tutti para mas maintindihan pagid naton. Fratelli Tutti, brothers and sisters all, is a letter from Pope Francis urging us all to build a better world based on fraternal love. In the letter he writes, "For years it seemed that we had learned a lesson from our many wars and disasters, and we were working together towards a shared dream for the future of our global family, overcoming divisions and working towards peace. But we have allowed dark clouds to form over our shared dream, and things are now beginning to go backwards. We are growing distant from one another, seeing others as competitors or enemies. We are building a culture of walls of the heart and walls on the land, that stop us from meeting with other people and other cultures. And even though our world is becoming more connected, we have stopped listening to one another. We interrupt and disagree with what others have to say before they've even finished saying it, denying people the right to have a different opinion. We have stopped seeing each other as sisters and brothers. This is why a new way is needed. It is a time to dream a new dream. A dream where we no longer see each other as competitors or enemies, but as part of a single, global family, where we treat everyone as a sister or brother. Fraternal love means caring for every man and woman, young and old, with the same care as the Good Samaritan, who refused to walk by and ignore the injured man as other people had done. He saw the injured man not as an outsider,
but instead as a brother. Fraternal love goes beyond all boundaries, calling us to reach out and to help others in need, no matter how far away they are or which group of people they belong to. We cannot ignore suffering. We cannot allow anyone to go through life as an outcast. In the face of suffering, our only way forward is to act like the Good Samaritan, no longer asking, "Who is my neighbour?" but instead becoming neighbours to all, bending down to touch and heal the wounds of others. In the depths of every heart, love creates bonds and draws us out of ourselves and towards others. Fraternal love shatters the walls that keep us separate. In their place, it builds bridges and treats everyone as a neighbour. Let us ask God to prepare our hearts to encounter our brothers and sisters. Let's create a culture of encounter. This means that we approach, speak, listen, and come to know and understand one another in all our diversity. If we are to build a better world, we cannot build this dream alone. We need to dream together. To work for the good of everyone, respecting the human dignity of every person, and changing the conditions that cause so much suffering. We need to think of ourselves more and more as a single family living in a common home. Each of us bringing the richness of our faiths and beliefs, each of us with our own voice, brothers and sisters all. Signed, Pope Francis. How will you put Fratelli Tutti into action by being a global neighbour? Nadumduman ko ang intro tabla, no? Our mission should be inclusive, no? Wala sang ano man Pinilian. Ano pa Wala sang ano tawag dito? Ano pa ganito? Wala sang ginabayaan no, lupod ang tanan, no? So we are challenged to be good Samaritans, no? Damo man niya sang Samaritan pero basi ang iba hindi man good. So for example in the gospel, no, nga atong good Samaritan bala nga may gin-attack sang robbers, gin kastigo, wala lamang gin kawatan kundi gin kastigo paano ang ginbilin nga half dead. So karon may nag-agi unang mutong nambal, no, may pari, may levita. Ginagyan lang nila gintanaw, no, wala nila ginbuligan, no, kay kung sa temple alagad may if you are assigned to do the offering kag maghawid ka sang blood, that means it would make you unclean. So ibutang naton nga yadtong pari siya ang naka-assign sa sadtong tion sa paghalad sang gifts, no, gifts to the Lord, no, kag rotation nilalagad may kag sa rotation ng kaisa base may pili-pili, may bunot-bunot pa na dabla. Sa isa ka tuig maswerte nga makaisa ka ka-offer. So karon kung ikaw to, that is your only chance na maka-offer sa temple, and then mahawid ka dugo, it will make you unclean, it would make you unworthy to offer the sacrifice, no? Ti ang Levite man, Levita, hindi pare, butang naton nga sakristan or seminarista, the same thing, no? The same thing man. Kung aton tanawon ginpanumdom nila ang ila pag-offer sa templo sang halad para sa Dios, motong ila nga gin-prioritize kagin bayaan yadtong tawo nga kuntani nagakinhanglan sang bulig, no. Here we are, no. Here comes the Samaritan. Ginbuligan niya, tagaan niya first aid, ginkarga niya sa iyang salakyan ang iyang ginsakyan,
donkey o kon asno o kon kabayo o kon camel, no? Kay ini nga lugar alagyan sa mga travelers, merchants. Kag ini nga area do bawing nga lugar. So dito siya gin hold up, no? Aside sa kuha iya mga gamit, gin kastigo pa siya, no? Leaving him half dead. Gindala niya sa balay-dalayunan, nagbilin pa siya sa kwarta nga kung kulang, balikan niya, no? Basta alagaan lang yan tong tao. So that's the point of Fratelli Tutti, no? Hindi ka na magpamangkot kung sino yung mo neighbor. Yes. But you should always treat each other, no? You should always treat people around you as your neighbor, no? Kaya kung kaisa ang ginabuligan talang makabalos man sa aton, no? Buligan ta ka kay balos-balos mo lang ni, no? Yeah. But sometimes we fail to see more than what is our interest, no? Ang ginapanawagan sa aton nga wala kita dapat sang pinilian. Wala kita dapat sang ginapabayan, no? It is not as easy as this, no? Nga ginhambal tala nga daw kahupos. Yes. It's quite difficult, pero amo niyang panawagan sa aton. Panawagan sa aton sang mahal nga Dios. Nagmisa ko lagad may sa Sabado sa na isa kapatay, no? Sa lingkod. Ang panawagan malang sang Dios sa aton, kang nag-remind sa aton, na tanan kita mapatay. Tudloong lungon, no? Tanan kita mag-aagi sa kasubong sining nga sitwasyon. Pero ang panawagan sang Dios sa aton, nga luyag niya, nga mangin kaupod niya kita sa iya nga ginharian. But silingon, what we should do is follow the will of God. If we try to dissect, no, if we try to reflect deeper into the commandments of God, duwa man lang nakabagay, no? First 3 commandments would mean ang aton paghigugma kag pagtuo sa Dios. Ika-4 hasta ika-10, ika-4 tahuron mo imamay kag ilo. Esa sa ika-10 would speak of our love to other people, would speak on our love to our neighbors. May ara gani nga kilala ko siling niya. Nya bala sa madre, sister, ang Diyos gani pulo lang sugo, imo nga man kadamo gidyaw. Ay pagani ka tapos ang isa, may ara naman. Mayo pa yung Diyos, pulo lang yung sugo. Imo yan ang madamo ya. Ay patagani, katislong di sa isa. May sugo ka naman isa. So muna ako na reminder sa nag-attend sa tong misa sa patay. No? So, ang Diyos naghahandom nga may kaupod niya kita sa ginharian. So what we should do is to live simply and to live to what God wants us to live. No? Ano nung purpose ang ginatag niya sa aton? Kay the ultimate end of man is to be happy with God. Nung kaupod sa mahal nga Diyos. No? Kani siling ko kung may mga pamatasan kita gini mayo, ligwaton ta. No? Kung daw medyo tuso kita kag medyo daw marot-marot bala, di kayo huntaton pamatasan. Para nga sa uli mag-abot ang adlaw sang paghukom, hindi mabudlay ang pagsulod sa ginharian sang Dios. Kaya lara na ang example nga, ang mga matarong butang sa tuo. Ang mga hindi matarong butang sa wala. Ang mga mga matarong makasulod sa ginharian sang Dios. They will enjoy happiness, peace, love, everlasting, no? Kung hindi ka maayo diri ka sa wala, dito ka sa nagadaba-daba nga kalayo nga wala nagakapalong. Fiery furnace. Wala nagakapalong nga kalayo, may pagbagrot pa sa ngipon. Gawragok lang ko gani, gareklamo si Maya sa Tag-aw. Ambot ko sila malay. Hay ko nagabagrot pa na sa ngipon. Ay kalain-laing ko rin pamatian, no? Ako naka-experience ko sa muna seminaryo, may naga-dorm kami, may nagabagrot sa ngipon. Nakalain-laing pamatian. Fiery furnace, unquenchable fire, and then may pagbagrot sa ngipon. So, grabe nga description sang
pinalidad sang tawo nga hindi matarong after the judgment. So, amo nang panawagan sa ato, no? To be a brother or a sister to our fellow. Dapat ang solidarity, hindi sang fragmentation. Ano pa to? Katahom sang reflection ginahatag sa ato ni Pope Francis and giving also Saint Francis of Assisi to us as our model. Sa ini nga encyclical letter ni Pope Francis, halata man kung sa din siya nagkuha sang inspirasyon. Siyempre halin kay Saint Francis nga kabalo makita nga patron saint sang ecology kag is best known, no, isa sa mga kilalagid nga mga santos kung sa diin ginapangitan niya ako nakikita niyang Ginoo sa poverty and simplicity in contemplation bisan pa no sa natural environment and seeking friendship with all God's creation. Bala mong tawag niya sa adlaw kag sa bulan. Brother, sun, and sister moon. Gani. The partner of Saint Francis, Saint Clare. Yes, Saint Clare. So katahom sang ilang ila paghigugma hindi lamang sa isa kag isa, no, kundi sa the beauty of God's creation, ang ilang pag-amlig, pagdampig sang gintuga sang Dios. And aside from, solidarity and fraternal love no sa mga tao nga yara sa palibot naton, ang Fratelli Tutti nagahambal man no kung naga-challenge sa aton to also care even for those brothers and sisters nga malayo sa aton but are actually affected. Like for example sa sining COVID-19 o kung sa mga natural disasters nga nagakatabo sa aton, we should give love and respond to the needs of people bisan sa malayo sa aton. Nagsubong natabo na naman sa Haiti ang earthquake na naman and madamo na naman sa mga Caritas member organizations. Kita diri sa simbahan nagahulag man para magbulig, no, makapangita sang paagi para makabulig sa mga naapektuhan didto sa piyak nga bahin sang kalibutan. And that's one of the most isa sa mga beautiful challenges sang sining Fratelli Tutti. And isa man nga man na-release ini siya right after or during the start sang pandemic. Kay tungod nakita man ko no ni Pope Francis nga there's fragmentation, no. May aras sang inability ang aton mga officials, the government or even the agencies working with the pandemic sa sining inequality to work together. Pag binahin-bahin. May kinaiya. May tagsa-tagsa, may kinaiya, no? Actually, ang kada isa may kinaiya gid man niya. I mean in a negative way. Oo. Kada isa may kinaiya. Galing kung kaisa ba lang manginapuslanon tani para sa common goal. Yes, oo. Pero bidang saya, no? No, mo na nga damo ang nahalitan, nagbida-bida ka pa. Oo. Amo nga naman, isa pagid sa manami sa Fratelli Tutti nga ini is Pope Francis would also want us to realize that we, even kita nga mga simple nga mga tao, we have a role to play sa aton politics. We should not shy away from politics nga man. We are a very important component sa aton society and those people working in the government o kung sa politics, kita sina ang nagabutang sina sa ila dera. Dere kita masulod. Kay bisan simple ka nga tawo, your vote is very crucial. Yes. Tisubong nga nambal nga, mabaton malang na sobre. Mabaton malang na sobre. Actually, we are putting, in a way, kita man ang nagapakurap sa aton mga officials nga man. Baton ka da 1,000, baton ka da 2,000, baton ka 500. Di nila nakwaon. Kwaon nila na sa mga kickbacks. 5%, 10%, 15%, 20%, 25%. Tapos, lagadmay kung sa projects na, no? May mga bidding pa na. Ay sa bidding pa lang nangadaan. May natawag kita nga bids and awards committees. Posible bala ako nagakatabo balang nga sa bidding pa lang may arrangement na. Okay, nabid sa imo kay ikaw ang kontraktor. Posible ba lang ikaw as kontraktor ginpadaog ka namon tungod may under the table negotiation kita? Pila na lang mabilin sa project? Di ba la? Karon,
Sino nagbutang sa sini mga tao sa posisyon? Kita man. Nga man. Nagbaton ka pa man doon, nagbaton ka sa kalibo, hindi mo sa pagbutuhon. Di karon, pila ka tuig antos ta? 365 times 3, 3 years. Mahal pang dayok sa imo, no? Sa una, no, nakabaton man ko sobre, may sampol balot sa sulod. Binulog ko sa, isang narista pa ko to, binulog ko sa kuliktas. Kay tanan nga balay may ara. Sang ulihi, sang pari na ko, tanan kami sa balay may ara, sobre, ngin pa uli ko, suntuig, why na? Ang malinanay. Hangin pa uli. Ang balsan di guard yun naman sa balay. Siya kanya natin sobre, no, wala na ya. Siya na ano, abi kasi nagligan yung so, pa uli mo. Kundi wala na pagdala. Siguro nahuya naman bala ang mga leader-leader dala sa among barangay. Wala na kayo magtagay. Gigantak pare na, no? Muna ko kaisa nga, ang involvement naton sa sitwasyon bala, no? Hindi lamang ang mga leader naton ang mga tinguha para sa sininga sitwasyon na binagin sa pandemic, no? But all of us, each one of us, should not shy ourselves, Yes. no? Sa sining responsibilidad para sa aton mga kauturan, laganmay. And it's, di ba, no, kanami kung aton gid nga padalman ang ining encyclical letter ni Pope Francis, especially sa sining tiyempo sa pandemic. May nabasa ko hamban niya, we're here, no, na-experience nato ng COVID-19, manog pila na ka, duwa na katuig. Manog duwa na katuig. The government has been doing their part, no? Kita siguro we should also do our part, no? Kita man kinanglan naton disiplinahon ginang aton kaugalingon. Akong presubong kung kinanglan sang vaccine, kung kinanglan nato magpa-vaccine, pa-vaccine nakita samtang may ara pa. Di na kita magulat nga maubos na ning ginahatag sa aton kung kwarta sang gobyerno para nga makapag-vaccine kita. Kay we know ang vaccine will help us, no, not only the risk, no, to lower the risk, no, sa infections of COVID-19, but also to achieve, no, ang herd immunity. Ang herd immunity is not only para lang sa isa ka barangay na isa ka banwa, isa ka kundi kita tanan man, no. So mina mga kaalagad, we should do our part. And sa sini ano bala ang aton masuporta, anong mapasalig naton as we support Fratelli Tutti, especially this time of pandemic. Bawal lumabas, sabi ni Kim Chu. And then, nasa aton nga pagbuligay, no? Nako nga parte, no? Ang kisabi, we are used to point our fingers to other people. Yes, Dapat si Kwan himo yan dapat si Kwan himo yan dapat si Kwan. Remember always, no? Sa pag-point mo sang finger, isa lang ka finger, no? So, ang kabalik sa mo, damo, no? Ang siguro balis karon ta, anong himuon mo? Anong himuon ta? Anong himuon ko? Para nga hindi maglala ang sitwasyon. Anong himuon ko nga mas all of us nagalong man siguro sa matahom nga kalibutan, matahom nga society, matahom nga opisina, matahom nga barangay, matahom nga munisipyo, matahom nga probinsya, manami nga pamilya. Pero ang pamangkot, ano ang ginaobra ko para ma-attain ko na? Di kung gusto mo maayong katilingban sa barangay, pero kung makatughong ka 2 litros, nagawaog ka na, gaguyod ka tarak-tarak, anong imo contribution? Kung akong tano, di pabakol ta ka, no? Luyag mo nga mag-amusini, nga mangin matahom. Pero, ano ang contribution mo? Ano ang contribution ko to have a just and humane society? Positive ba lang akong contribution? O kung akong contribution bala, nagahalit, hindi lamang sa akon, kundi sa sosyudad o kung sa katilingban nga akon ginaistaran. Pareho na bala nga, tudo-tudo ya panarabaho ang iban, nagapananom, nagapamunga nila tanom, ga-expectar sila nga pagkaaga, may harbison sila. Nagiunahan mo ya sang gabi, no? Giunahan mo sa ya harvest ang gabi, yung kawat mo yayapin ang budlayan. Kawat ka. Oo, tapos ang ngisi-ngisi ka pa nga do sa animal ka. Naabi mo ba lang ng nakaisa ka? Nakaisa ka tungod kay
nakawatan mo siya o kung naisahan mo siya. Pero, balik na no isa pangabuhi mo. Isuka mo gina. No? Tani, kung isuka mo na, hindi ka mga bulig sa akon, ha? Kaya kisa sa mga tao nga sa lawayon, powerful akong badlis mo. Hindi ka na mag-antos dugay. No? O kung mas mag-antos ka pagid, no? Malang term nga nabati ako sa ligan ng simana. Bay lang der. Isuka ya kita. So careful, no? Careful kita sa aton ginaobra. Naming panawagan sa aton nami ang plano sang Dios sa aton. Nagida-provide naman sa aton ang tanan nga dapat naton sundon para mangin maayo ang aton pangabuhi, mangin maayo ang aton katilingban. Pero sa gihapon may ara gid nga sa lawayon. Suka lang pre. Isuka mo gid na. Antosan mo gid ang imong hindi mayad nga mga hinimuan. Okay, oras natin mga kaalagan, mga best friend. 59 minutes Uy! past the hour of 7 o'clock in the evening. Kag-update from Ma'am Princess Father Mark, nasa 15 na. Kung kulang ko no, mapunaan mga naguro sa amon na malimang pre. 15 na daw ang para sa mushroom training boys. Matawag ko sa imo after sa program. Okay. For may load ka tawgi ko. Okay. Mushroom production na, no? We were offered by CAPIZ Research, no? Sang sina nga programa. Okay, lagad may. So, siguro sa... Kanami sa aton nasubo. Oo. Siguro sa aton, closing na ta? Yes. Closing remarks? Closing remarks na, Father Mark. Ari kita karon sa sitwasyon. Sa aton nga mga tagmalamati subong nga gabi is nagupod sa aton nga programa. Madamo gyud nga salamat basta may greet ka pa. I-shoutout natin dali si Ma'am Gina Joy Garcia Durier, si Sir Junior Patricio Solano, kag si Ma'am Orfelina Beng Silvestre Capuso. Ay, Good Naibing. eve, Father Mark, kag Pretty My, God bless and keep safe. Thank you so much, Ma'am Beng. Na-amaze gid naibing si Princess sa imo. Nagsugid sa nga damo ka kuno tanom dira sa imo nga farm. Siling ko, pagsulod nyo, nagsuksok sa butas. Ang bali mo Princess, ay uder. Nagsuksok sa sambra. Tapos nagtaklo sa sandoko. Ay oo, balaan mo yan dera pala Princess. Na may kalo, pag isa na ako noo, lapad yun ako. Kada agin niya siling ko sa pilapil, sige niya pang labo sa mga nanomagyan niya. Amo na, si Naibeng to, mga 70 plus Naibeng, no? Kung 80 plus na. Sa gihapon nung nagatinguha kag kumbaga naga-enjoy sang iya nga kabuhi kag katahom sang kabuhi tungod masinulundon man siya sa ginapaabot sang mahal nga Dios sa iya, no? So sa aton mga kauturan nga nagapamati sa aton sa 88.1 Spirit FM nagsubong nagman nagaupod sa aton sa aton nga CASAC page kag subong man sa aton YouTube channel kag sa tanan nga nag-share no sa aton nga live streaming sa subong nga gabi. Ang pahanumdom sa aton ni Pope Francis no sa Fratelli Tutti, ang pahanumdom sa aton sang aton simbahan nga kita tanan dapat may kabalaka. Upod kita nga may kabalaka. Upod kita sa pag-umwan kag sincero nga pagpangabuhi. Upod kita sa tampad nga serbisyo nga may paghigugma. May gugma na, may angga pa. Kag sa tanan, no, sa aton nga pagtinguha, labaw sa tanan ang tawo. No? Ang kinahanglanon sang tawo, ra ginaya. So dapat nga ang aton sincero nga pagserbisyo, ang aton sincero nga pag-alagad sa tagsa-tagsa, duna nga aton nga pagahimuon, nga wala sang nagapaidalom o kung wala sang sekretong interes. Kay kung ang imo ginapanumdom nga kuno nagapakuno-kuno ka nga nagaserbisyo, pero ang imo nga ginapanumdom halit sa tawo, isuka mo gid na. Tama ka klaro sa panawagan sa Santo Papa sa aton. Our mission should be inclusive. Wala sang ginapabayan, Wala sang ginapilian. wala sang ginapilian. Tanan, patas, no? Patas kay Arsenas. John Paul. Sorry. So, daw mo na nga mga panimuot kung tani ang para sa aton. Kaghandom sang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center sa iya nga pagtinguha
handom sang Arkidiocese sang CAPIZ. Amo na ang pronunciation na Arkidiocese sang CAPIZ. Pagiliwat ko na, boss, gani. Ipaliwat. Handom sang Arkidiocese sang CAPIZ. No? Sang lokal nga simbahan sang CAPIZ nga wala pa sa Arsodispo. Monsignor Dick Puli. Ang handom naton nga kuntani matahom nga katilingban. Ano ina? Meme. Alam mo yung bagong radyo sa Roas. Bahuo ang 88.1 Spirit FM. Makalilingaw na tarong ka pa. Bago na nga meme subukan kay Laika. Okay. Sino nag-obras na to? Si aton technical assistant. Sino tong duwa ka babae nga to? Si Karen Davila kag si Laika gani. Kung siya nabi subong trending. Anyway, okay na. Ay, ginutod na to. Megapos nga biya. So, muna ang aton nga, kwan, no? Gingubaan yung akon nga thought bala. Nagadalagan na tani. No? Pero halos patapos naman na. Ay, damo po kayo sumpon niya. To niya radio station niya. Sabagay, oo. Ay, gabayan ta sometimes lahat. Servisyo ta wala ba? So, muna nga aton nga pagtinguha mga kaalagan, no? Padayon kita, no? Please pray for us as we continue to pray for you, no? Ang aton nga mga misa, alasay sa aga, Lunes, tub Sabado. Kag subong man kung Domingo, alas 7:30 sa aga. No? Live sa 88.1 Spirit FM. Kag subong man sa aton CASAC page. Kag subong man sa aton YouTube channel. Kung Domingo, nagatabid sa aton ang DYOW Bombo Radio Rojas. Kag subong man no, sa aton nga padayon nga pagserbisyo. Gina-encourage ko kamo nga suportahan ang aton Abyan Project, Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. Naka-center ini nga programa para sa aton nga pagpangalagad sa Arkidiocese sang CAPIZ, no. Ara ang aton nga DRR concerns o kon disaster risk reduction and management. Subong man ara man aton mga advokasya kasubong sang environmental protection, ara man ang aton scholarship program, ara man ang aton medical kag financial assistance, kag ano pang ara dira, no? Sustainable livelihood, no, para sa aton nga mga kauturan. So far, damo naman sa nagbulig sa aton, but if you want to help, kindly message us sa aton nga CASAC page, no, kay ang naparteneser, no, kung may mga donasyon kag naka-specify o kung na ang inyong intention naka-specify dira kung para sa ano nga programa kamo magabulig, magaabot gid na sa tawo nga natungdan. So madamo gyud nga salamat sa padayon nga pagsuporta. May God bless us all. Nagadmay. Sa pangalan sa ating station broadcast team, bago kita magtakop, suportahan nyo man yung mga programa sa 88.1 Spirit FM, alas 9 to alas 10, Morning Music Marathon with DJ Pretty, 11 o'clock to 12 noon, Sounds Good Pinas with DJ Washuga, kag 3 o'clock to 4 p.m. naman, Afternoon Heat Feels with DJ Sweetie. Sa pangalan sa kabugusan nga puwersa sa 88.1 Spirit FM, sa ating overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, Program Manager Father Francisco Casalda Jr., Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, sa atong mga technical directors, si Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag atong partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Kami naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias Kag Father Mark Renflor. Mayong gabi kag God bless Pilipinas. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Arkidiocese sang CAPIZ kag ginadumalahan sang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko.
Spirit FM, masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. DJ Sweetie, ka-sweet si mga boys. Pa-shoutout man sa 88.1 Spirit FM. Bantayan si DJ Pretty sa Morning Music Marathon sa 88.1 Spirit FM. Bago nga istasyon sang radyo? Tama ka!